Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Ang oras ginadulong sa inyo sang Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Biyernes, Agosto 21, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaron para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Babae nga rider patay matapos malapakan sang Sears bus sa syudad ng Himamaylan. Mga natungdan nga ehensya nagaprepare na sa pagbalik sang biyahe sang LSIs kag OFWs. Sa mga nagapauna nga balita national, face mask required na sa malls kag business establishments. FDA, wala pa sa nawaton nga aplikasyon para sa COVID-19 vaccine trial sa Pilipinas. Sa aton balita international, South Korea ginahingyo ang mas madamo nga testing kag quarantines bangod sa paandam nga paglapta sa COVID-19 outbreak sa pungsod. Sa aton balita sports, sa Timberwolves nanguna sa pagpili sa NBA draft. Kag sa aton balita entertainment, Darna film gin-postponed indefinitely bangod sa COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6 just detalye sa aton mga nagapaunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, patayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa aksyon! Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:16. Kagkaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal. Patay ang isa ka 29 anyos nga babae sa malapakan sang Ceres bus sa National Highway cruising nga Buhian Barangay Tuoy, syudad sang Himamaylan na mga alas 2:20 subong hapon. Ang napatay kilala kay Leonasa Liami Castor, nagapuyo sa Barangay Bantayan, syudad sang Kamankanan, samtang ang driver sang Ceres bus ginkilala naman kay Ernesto Eliaga, 36 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Banago dili sa syudad sang Bacolod. Sa investigasyon sa Himamaylan PNP, nagamaneho sa motorsiklo si Castor upod sa mga grupo sini nga riders sang may nag-overtake nga pick-up sa natuo sini. Nagtingwa kun tani ang biktima nga magsaylo sa higad sang dalan apang wala sini natanupangdan nga may nag-overtake pa nga isa man ka Ceres. Nasangit ang manibela sa motorsiklo sang biktima sa kilid sang Ceres kag natumba nga gilayon nalapakan ang iya ulo nga may suksok nga helmet. Giningagaw padala sa Himamaylan District Hospital apang gindeklarar nga patay sang attending physician. Yara naman sa pag-inakop sang Himamaylan PNP ang driver sang bus.
Sa iban pa nga balita lokal, dako ang nabulig sang duha ka semana nga pagpauntat sang biyahe o kung pagbaton sang repatriates agud nga ma-decongest ang mga quarantine facilities ng probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Dr. Zepard Gerhard Kailian, ang Provincial Incident Commander, preparado na sila sa pagbalik sang biyahe umpisa sa Agosto 23. Dugong pa sila nabaluan na masobra sa 500 ang natalana nga magapauli sa probinsya nagikan sa Cebu samtang wala naman sila sang ihibalo kung pila pa ang magapauli nagikan sa Manila. Suno kay Kailian, puno sang COVID-19 positive patients ang EB Magalona Healing Center. Gamahimo magkaakomodar sang 234 ka mga pasyente. Samtang may mga lugar naman ang quarantine facility sa syudad sang Silay kag Cadiz. Subong man ang quarantine facility sa Mamukal Resort sa Banwa sang Morsha. Nagapangabay si ang o kung nagpangabay man sa mga LSIs, Upwork kag OFW si Kailian sang gamay nga paghangop kag nagpasiguro nga ginahimo nilang tanan agud nga mabuligan nga makapauli sila sa probinsya. Yung iba na decongest naman, ang iban daw halos may bakante na sila. Ang mga community transmission na lang ang iban ng mga LGU. So ultimately may mga may mga nagbakante, may mga spaces na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Zepard Gerhard ay Kailian. Ginpaayag naman ni Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familyaran nga ipasta ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia ang liwat nga hingyo sa grupo sa mga doktor nga ipaidanom sa Enhanced Community Quarantine o kun ECQ ang syudad sa Bacolod sa sulod sang duha ka semana. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Familyaran nga madamo sa negosyante ang hindi konforme sa mga hingyo. Apang ginpahayag sa alkalde nga sa negosyo mahimo nga liwat makabawi apang kun kabuhi ang madula hindi na ini mabalik. Samtang sa iya nga kaadlawan hingyo man sang alkalde ang dugang nga bugay sang kabuhi o kung sang vice alkalde ang dugang nga bugay sang kabuhi kag mahilway ang pungsod batok sa COVID-19. Sa katapusan nga balita lokal, mahimo makatambong sa misa paagi sa paglantaw sa online ang pumuluyo nga nasakupan sing Diocese of Bacolod bangod temporaryo nga ginsuspend ni Bishop Patricio Buzon ang physical mass umpisa Agosto 24 tubtub 31. Suno kay Father Henry Donasco, ang director ng Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod, malantaw ang online mass sa ADSOM Facebook page last 7 sang aga kaga las 12:15 sang udto sa kada adlaw samtang magasapot pa sila kung ano nga oras patigayunan ang online na mass sa adlaw sang Domingo. Palayag pa ni Donasco, ang regular masses lang ang ginsuspend kag padayon ang scheduled masses kaangay sa misa para sa patay kag kasala. Sulod pa kay Donasco, ang pag-issue ni Bishop sang circular letter ang sabat sa pangabay sa mga doktor nga ipahagan-hagan ang pagtipon-tipon agud balikawan nga maglapta ang virus. Nagapanawagan naman si Donasco sa pumuluyo nga suportahan kag pangamuyuan ang mga frontliners kag hindi pag-i-discriminate. According sa circular letter ni Bishop, ang ginsuspend na natin nga misa ang regular masses with physical presence of the faithful. So, busilingon, sige po ng misa, maka-access po ng mga tao sa misa through live streaming. Ang kabahin sa pagpahayag ni Father Henry Donasco. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita mga nagapanguna nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Doc, pa-check up.
Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa subong sa aton nga Facebook Live, mayong gabi. Thank you so much gid sa pag-continue yang monitor sa aton Mandria program subong nga gabi sa pag-newscast ko Action Balita Evening Edition. Sa kayo Chida Haroka, mayong gabi sa tanan nga naga pamati ka Action Radyo Bacolod watching from Japan. Sa kay Joel Aligato Jimenea, good PM Action an galant watching from Cityville, Estefania. Aba, mayroon nga pagpamati sa inyo, sir. Sa akong dira tiya, mayroong gabi lang dira tiya, Lisel, dira iya sa may Purok San Roque, kamuta tiya, no? Sa Tangob, sige. Sa kay Sir Alex Fuentes, good evening sa Action Balita Evening Edition. Sige, salamat gid Sir Alex Fuentes. Ikaw man dira halong and be safe always. Okay, sa kay Liza Joy Ilon Amoroso, good evening and God bless everyone. Halong-halong man sa kay Beth Tumangan, good PM Action Radio. Mayong gabi man dira sa imo Ma'am Beth. Sa kay Ma'am Marcon Baga Silestre nga naga-monitor man subong nga gabi sa kay Sir Paulino Junior Baroro. Thumbs up ko na. Approve. Sige, sa kay Ma'am Gina Perfas de la Rosa, good evening ma'am. Ask lang ko kung saan o biyahe sang Silay Airport para sa mga okay, kaya ang moratorium ma-end sa Friday, kung di na ako magsala Friday, meaning sa Saturday ma-resume na siya ang biyahe for LSI and OFW. But mas maayo nang pakigangot ka mo sa Facebook page sang iyaman ka Province of Negros Occidental. Basta i-search mo lang ang Province of Negros Occidental kaya makakuha kaya updated nila nga mga information about sa biyahe. Ma'am Gina Perfas de la Rosa, madam nga salamat. Okay, mayong gabi man sa kay Ma'am Brenda kag kay Sir Howard Biana nga naga-monitor man. Madam nga salamat and continue lang sa pag-monitor and try to share man sa amon nga mga programa and Facebook Live from time to time. Kag syempre dala naman dira ang aton nga mga gina-share man nga information. Particular na COVID-19 update as well as ang other pagida nga mga dalagko man nga mga istorya or information nga nagakatabo diri sa Bacolod, Negros Occidental and Western Visayas. Syempre bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. So sige, standby na kita para sa aton nga national news. Sa aksyon!
Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:27 kakaron sa ditana sa aton mga nagapangunan nga balita national. Gina-require na ang publiko nga magsuksok sang face shield magluwa sa face mask sa kada pagsulod sa malls kag business establishments. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque na desisyonan sa National IATF nga himuon na mandatory ang paggamit sang face shield hindi lamang sa public transportation kag trabaho kundi pati sa malls kag business establishments. Una nga ginmando sa Transportation Department na pag-require sa mga pasahero nga magsuksok sang face shield kag face mask bilang proteksyon sa COVID-19. Magluwas sa Transportation Department, gin-require man sang DOLE ang paggamit sang face shield sa mga workplaces. Tuyo sa mga tikang, agud nga mapanubo ang dugang pa nga transmission o kung posible nga dugang pa nga mga transmission sang COVID-19 sa pungsod. Ginpahayag sa FDA nga wala pa ang ahensya nakabaton sa anuman nga aplikasyon halin sa COVID-19 vaccine developers o kung developers para makaumpisa sang trial sa Pilipinas. Sunod kay Dr. Hisosa Seronay, ang FDA Director sa Center for Drug Regulation and Research nga sa idalom sang normal course, nagalawig sang 45-60 ka adlaw antes maaprumahan ang aplikasyon sa clinical trials apan mahimo ini nga mapadasig para sa COVID-19 vaccines. Dugang pa ni Seronay, ginapangita sang FDA ang kompleto nga mga dokumento bangod hindi ini maproseso kung kulang ang ginapangita nga mga papeles o kung papeles. Samtang ginpahayag ni Seronay nga ang approval sang phase 4 trial o kung last stage ay nagalawig sang 70-90 ka adlaw. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang mga miyembro ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI nga magaserve bilang resource person sa Interagency Task Force kag mahimo makatambong sa IATF meetings. Nagwang pahayag ni Roque matapos na nawagan sa gobyerno si PCCI President Benedicto Yuwico nga paintrahon ang pribado nga sektor sa konsultasyon antes maghimo sang rekomendasyon sa lockdowns kag resumption sa economic activities. Una diri ginpahayag ni Yuwico nga ang estrikto nga regulasyon sa public transportation na policy and regulation nga ginapatuman sang kada LGU nga wala nagasunod sa ginapatuman sang IATF kag impractical standards nga kinahanglan i-adapt sa mga ulubrahan ang pila lang sa mga isyu nga dapat solusyonan sang IATF. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, Las 6 Media. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita, international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Sir Arnel, hello, good eve, ma'am. Keep safe always, panamyaw ko lang. Jessie Horolan, kag Madi Derase, salamat din. Sa kay Ma'am Gina, hoping makabulig tong ako niya share sa imong information, ma'am. Sa kay Melchorita Ferrer, good evening, Action, Miss Ann. Good evening, madala sa imo, ma'am. Sa mga taga Bredco Port, Aurora Department, naga-monitor man sa subong iyang gabi. Sakay Oliva Prado Gargaritano, good afternoon, Action Ann, and God bless. Sakay May Ann, oy kay, ano tawag na gani? Kapareho ko pangalan. Mayong gabi man Kay Ma'am May Ann, good Kiyo. Sakto ko ni sa pa-pronounce. Good evening, mandara sa imo. Sige, madaming nga salamat. Sakay Ma'am Merly Dolido Magallanes, good evening mandra sa imo, mayo lang nga pag-monitor. Halong-halong always. Importante, mag-prepare lang alcohol. Kung diin ka mo magkadto. Kag magpanginaw always. Kag magdala sa inyong face mask and face shield. Kaya mo na nasubong ang new normal. Kumbaga, i-embrace na lang gid kay ti tubtubula pa sang vaccine, kinanglantang halo nga nangaton kaugalingon. So, sige, sa tanan nga mga ka-action namon, nga nag-monitor subong nga gabi, sa liwat madam, mugin nga salamat. Sa President sang, nalipat pa ko sang sang page. Sa President sang Energy Fans Club, sa kay Tibor Roma. Anong pangalan niya sinigani? Dennis!
tupad balay ni Aksyonel Marmo sakay Dennis Tiborgo nga naga-monitor subong nga gabi kag sakay Vice President ya naman sakay Rayjan Villalon kag sa other pagid nga mga member sang Energy Fans Club maayong gabi. Go na sa share and follow man Energy Fans Club. Sige, sa liwat pa namin nga salamat. Standby kita anay sa aton mandugang pa nga mga balita. First,
Una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, nagpaandam ang South Korean authorities nga ang cluster sa COVID-19 infection sa Seoul ang ginapaabot nga maglapta kag maglaton sa madang mga tawo nga nagtambong sa rallies sang conservative political groups nagdigid nga semana. Samtang madamo sa bagong nga kaso ang na-record nga mga miyembro sang simbahan, iban sa ila ang nagtambong sa rally, ginpahayag naman sa officials nga madamo nga tawo ang kinahanglan nga magpatest agud nga mapungga na posible outbreak sang virus. Ang Korea Centers for Disease Control and Prevention nakareport sang 324 ka bag-o nga kaso sa sulod sang 24 oras nga nagdala sa kabilugan nga 16,630 ka kaso nga may 309 ka napatay. Ini ang ginakabig nga pinakataas nga daily count halin sadtong bulan sa nga Marso udso. Kag sa aton balita sports, sa ikaduhang kahigayunan sa 6 ka season, ang Minnesota Timberwolves ang mga unang nga magapili sa NBA draft. Ginsunda naman sa ang Minnesota sa Golden State Warriors kay gatatlo amo ang Charlotte Hornets. Ginpahayag naman ni Timberwolves guard D'Angelo Russell nga exciting kag bugos ang ila pagsalig kay Jerson Rosas sa presidente sa basketball operations kay Ryan Sander ang head coach kay sa tanan nga nagbulig para manginkadtuan sa mga bata pa nga mga humalampang. Sunod naman kay Rosas, excited na ini sa mga posibilidad nga nagahulat sa ila nga magadala sa higher caliber player, ilabi pa nga nakuha sa team ang first overall selection. Una sa balita! Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39, isa na ka-flash report sa patrol with Action John Diaz. Action John? Action na an isa ka shooting incident ang nagluntad sa nagdamang gabi diri man mismo sa area sang Purok Sigay sa pining sang barangay 2 Surad sang Bacolod. Yari karon sa Tontubangan, diri kita mismo live nga nag-report diri man nga matrion. Kita naton diri ang isa ka lalaki nga nagahamyangon sa kilid sang dalan kag ini siya aksyonan ang may pila sa iya naman ulo tugas ang pagpanglutang. Ang ining lalaki nakasuksok ini siya sa puti na t-shirt or luak abi nga nagatawag sang puti kag may hari ini sa nga suksok nga eyeglasses or sunglasses sa solaan. Atubang kita abis ang ban store, hindi ko magsala, no? Hari sa tubang sa ban store action na, no? Kagawad man kasi information. Sir, sino ni siya, sir? Ha? Ano mo siya? Mangod ko na sa? Ha? Eduardo Garcia na. Anong alam niya? Eduardo Garcia. Eduardo Garcia. Taga di na siya? Taga di lang. Sigay? Oo. Ano mo ni siya, sir? Mangod. Mangod mo? Ano natabok kayo na, sir? Why ko? Bakit ako nagabot sa grahe kaya kabiyahe mo sa sakyan. Ano na yung trabaho ni Eduardo Garcia, sir? Meron medyo hiniralan niya eh. Oo. Meaning wala kayo idea kung drive sang? Sa lakyan man eh. Mga pila na edad niya, sir? 48. Ano ko na nabaton mga informasyon kayo? Wala, luhaw ko. So napalabitan ko na siya kung anong pila, sir? Hindi man siya, hindi ka palapitan. Oo. Wala kami kabalok, may konta na ito sa una. Ay, gaya na ito yung mga singuna. Ay na ito yung kasi Manila. Kasi yung mga konta. Sa lang ko Manila na sa una. Okay. Sir, ining si Eduardo Garcia, way man si Ivan Obraga, drive man siya. Pero wala ka kabalo sa ulihining dumi nagkakamaog sa ito. Way man? Way man? Way, nakibot ka lang nakanood din sa tubong ako na. Ano nga alam mo kanino? Edmundo Garcia. Ganun mo edad, sir? Mga pila na yung edad ni ano ganun talaga? 48. Eduardo Garcia. Ikaw ya? Ano ganun alam mo doon? Edmundo. Okay, action no? Si Mr. Edmundo Garcia, 53 anyos, residente mismo sa nga mamandiri nga lugar. Ang mga isang magulang, siningkin na luthang sining nga gabi nga si Eduardo Garcia. Bali ba gulang niya mismo ang nag-confirmar action dyan? Yes, action na diri mismo sa action na Bacolod. Nga mo ni ang ginuthang ang yamanghod o galing kayo wala pagid sila ideya kung ano ang natabo karon nga pon mamangkot na diri sa mismo no sa takiya sa pinadiri ka mga baligyaan no sa may
lugar mismo sunan siniman hapon naton kamusta naton kun ano dring ila kaina nga nakitaan abi no antes pa manuguntat ining shooting incident diri sa may lugar man mismo aksionan check na tanay no tapos na mga aksyon manang nay ano na tingin na tabo na yao pero kita ka mo kayo na ikaw ta pinakalupo kayo na dapat yan sa mo lang kalupok isa lang kalupok gano'n yung pati kaginawa lapat mo lang na tapos kang suspect ya na mga ano lang isang tambay isa naglibot na pagpundo na kaisa mo to din no may motor ganito na duwa sila motor lalaki ito na riding in tandem ang lalaking isa nagagulat ng daan gulat kasi nga aga pa man ko ng balila nga nakaulat-ulat subong naguro na piyara na nila ang lalaki din didampi nagpulupungko why siya pungko dahil man sa pungko sa motor yan tindog lang siya ang isang lalaki din niya nag-standby why nag-ibot yung motor niya siya pagdulog naglabay niya siya mo pagtiro sino ang nagtiro ang sa motor ko naka-blue na motor nagtiyog so meaning itong statue do look out lang to ko no sumut na sabi ko idea na ano sa gibot lang ko isa lang gidya ka lupok pagtiro yan lapit ko rin lapit tanay nagalakat isa mo kaya hindi palapitan hindi kitan hindi nagawag yung tiro din wala na turog ka mo? wala na ko na ano amo na pisa kalupok bataon ano ko din mo huwag yung lagan sulod man ang duwa ko lalaki ano nilang tindog man naka ilabayo hindi ka magilala din naka-bonnet sila lahan kag naka-long sleeve naka-bonnet sila naka-long sleeve din sila nagpalagyo diretso nagpalit pag ito sila pababaw okay so gali kayo na din damo di taos libot kayo na nga nagalabay-labay man damo man nagalabay-labay o galing kayo amo na nagrungat na timing man kayo na nga pagdatiro sa iya siya lang isa or may aras to pa dyan nakatabok man? Wala po. Ito yung naglibot lang yung motor mo pag panaog kita. Picture yan ay pag ganyan diwa. Yun na mo lang magtiro din. Okay. So, naging palapitan mo siya? Wala? Kaila? Oo, ito ko palapit yun. Pero nakilala mo siya nga sa Eduardo? Oo, nakilala. Pero may lisensya yung burik bata. Pero may din sa kakanto? Nagsama lang sa galang. Labay mo na siya. Pero kilala, ay ka mong guling adawan eh. Okay, nakilala. Ginalisan naman yan. Tiyo na kastorya man sa simo nga do may problema wala sino to kay na nagambal nga temprado iya mga tinawo ano ni Braya ano ni Braya ko ano kilala yan lang nada okay sige thank you git sila na yung edad mo lang 27 thank you gid ha isa ka 27 anyos aksyonan nga lalaki nga isa sa mga nakakita diri no sa naguntan nga shooting incident karon nga gabi na mismo diri sa may area sa Purok Sigay barangay Tusurad sa Bacolod ulogid ang igo sinidiri sining lalaki aksyonan bali subong aksyon dyan wala pa natabunan wala pa police line or ano hindi kumpirmado kung anong status siya pa wala pa no ginabulong sa aton yung mga taga taga-diri siya oo action Diaz taga-diri ano nga purok gina sa Sigay gitu diri Sigay man di kagaman Sigay anong information na kailangan na bakit na may actually wala pa makapinabasyon ng action Diaz kay subong ganun nagkadto kami ng kagawad din sa kay para makuha maditalye kung ano gid ang wala pa gid pero inigit sa krito man do kinadisaya sa katong actually para man sa trabaho dapat wala okay so kawat kinyo sige action ang kagawad oro sa barangay 2 di manismo sa may sunod sang Bacolod ining aton nga interview sini nga matinihon kinalapatan sang pagbulong ining lalaki pero kung makita naton ang pinaka-dalom yung pinaka-pilas sa iya, dito nga ulo, no? Ang posisyon niya, ang ulo, dito nag-aatubang sa may pakadto panako. Of course, no? Kay gas, kinisang dalan. Dari na siya naglapaw na sa actually sa may gutter area na sa dampi. Tubang kinisang sangki, no? Dari siya nagkahamyangon sinuman na gabi aksyon na So mo tong person sa pila naton nga mga na-istorya, in-confirmar mismo dari Josibo sa Aksyon Radyo Bacolod sang
magulang nga ining Yamanod amo ni si Eduardo Garcia, mga 48 edad, kaga residente mismo sa Purok Sigay, Barangay 2, Surad sang Bacolod. Sa isa naman ka interview naton ginpahayag sa 29 anyos nga lalaki, ngayon siya kuno nagapanglakaton ng man gikan dito sa may norte, padulong sur diri nga bahin sang lugar, ginausoy ning kini diri sang dalan, paglapot diri sa tubang sang sanggi diri. Kibot na lang ining pila ka mapumuluyo nga may nagulog nga isa ka motorsiklo, no? Sakay sa motorsiklo isa ka lalaki nga nakasuksok sa long sleeve kang nakabonet bumunot sa armas lutang ginluthang ining si Eduardo isa lang kuno katiro, no? Tigari kay isa katiro tapat pulo ang iko, no? Di mo ning hamyangon sa subong ang mga suspetsado ng lalaki may upod dili nga lookout nga nagabantay nagdaan nga turtindog sa kilisang dalan matapos sila makometer ang krimen, nagpalagyo ang duwa ka mga suspetsado padulong norte nga bahin sang Surad sang Bacolod. Wala pa man may mabalaan even ang pamilya, kasi according kay Mr. Edmondo Garcia kaina nga ang iya sini nga mangod may kontra man siyang una pero dugay na gid, no? Sang ato pa sa may Manila abing area action an. Subong nga mga tinion wala kung nila may baluan ng pinaka-motibo o kung ang pinaka-rason sa likod diri sa naguntad nga pagpangluthang karon nga gabi. I-check naton diri dugay ang katapo sang kapulisan under Police Captain Leo Estopa, ang hepe Operation Commander sang Police Station number 2 kung kamusta na ining investigasyon nila may kangtanan sa naguntad nga shooting incident karon nga gabi aksyonan. Hindi pa man aton mabalaan gid ang pinakaling nga medical bulletin kay ginapulsuhan pre subong sa mga otoridad. Amo ning gapamangkot lang iban kung nga wala pa kuno dala, no, ang ining persona sa ospital, pero depende pa na sa aton nga man nga mga otoridad diri sa area, no. Wala pa naton ibaluan kung nga wala pa nila gindala sa ospital aksyon na Pero anyway, sa muna ang pinakauling sitwasyon, check tabi kay Dumayari, Goro Medical Bulletin no, makuton tanay kung kamusta. No? Sige. At ano ang pinakauling medical bulletin, sining persona, aksyon na So mga ka-aksyon, amo na, ang pinakauling sitwasyon kitang ginato, no? Nag-aagay ang mga dugo, no? Sining matipasin sa mga ka-aksyon, kibutang sa bandage, ang ulo sini. Kita naton ka ginawa pa man kita ining lalaki tali maluwas lang ini siya sa katalagman, no? Amo na aksyonan ang update mismo gikan naman sa lugar. In terms of trabaho sining lalaki way mas trabaho nagadolo drive lang man sa kuno Remedyo General. Remedyo General lang man ining persona mismo aksyon na So far mo lang pinaka-latest na thundering update sitwasyon sa area. Karon nga gabi magkangtanan sa isa ka shooting incident sa Purok Sigay, Barangay 2, Surad sang Bacolod. Sige, nautod si action na dyan, pero at least kompleto naman Ang dugang sa nakaroon nga mga details, ibagsak na lang action dyan sa action na firing line. Kaya ang pinaka-motibo, sinadiri sa shooting incident, wala pa mahibaluan. Kay ang bisa ng iya nga himata, blanco man, kung ano ang posible maangot sa sining natabo sa iya nga utod, which is kumpirmar ni Edmondo Garcia, amuning magulang, nga iya nga utod nga si Eduardo Garcia amo ang involved sa sining shooting incident sinila mga gabi dira sa area sa Purok Sigay, Barangay 2. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:51. Kaginyo ginpamatiya na kabugusan nga detalye sa aton mga natipon man nga balita diri sa Action Balita Evening Edition. Kag update dugang kita nga detalye karon sa nagakatabo nga bago lamang just in or flash report nga ginpasulod sa patrol angot sa shooting incident sa area sa Barangay 2. Una sa balita, una sa aksyon, Action ang Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,